Mga puso, sa Bacolod City naman, pila ka mga residente sa barangay 12 nga apektado sa renovation project sa Manukan Country nagakabala kabangod. 49 lang ka mga magpamilya ang maingabahin sang pabahay program sang gobyerno. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa 141 ka structural owners ng informal settler families nga nagparisa agud matagan sang balay sa araw relocation site ukon sa National Pabahay Program sa ginapaabot nga demolisyon sa pag-renovate sa Manukan Country. 49 lang ang pwede makapasakop sa programa sa gobyerno. Nahibaluan nga masobra 90 ka structural owners ang daan ng mga beneficiary sa LGU housing program. Nabato na sa maini ang award sa iladuta sa relokasyon apang nagbalik sa Barangay 12 sa din malapit ang ila palangitan. Awardee na sila. Transfer na to sila. Kado na to sila sa gin-award sa ilang lote previously. Ayon sa BHA, balikan ang duta ukon balay sa relokasyon. Sa mga luyag gin mag-apply sa babahay program, posible maging bagong aplikante ang ila kabataan. Ang wala gid kita choice. Because kinanglan na sang government ang aton dir ang property, kinanglan makuha na gid sila. Ma-move out na sila. So for future development, kinanglanon ang lugar. Ang 76 anyos sa si Lola Merlita nagamantinir sa Sining Balay-Balay sa sulod sang People's Market. Apisar benepisyaryo nagtaliwan nga bana sa relokasyon sa syudad Santo. Kabudlay gid mo. Kapin kay bala mo daryatani kay dugay-dugay ko daw gin-check up sa ospital malayo sa araw. Oo, galing kayo wala ko may natipon para makaon kundiin kami. Si Nanay Rosalie naman hindi na sigurado sa estado sang duta yung ginaward sa Dobangod wala man sinigin isaran. Idugay naman to. Nakali na kami to gani. Wala mo itong inisaran? Wala kay video, may problema kami to bala. Una naging masalig ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga yun ang developer sa proyekto kung mahatagan sang dugang aligwa ang mga maapektuhan sang demolisyon. Ginahulat na lang sa City Legal Office ang mando agon mag-issue sa evacuation kag demolition order sa mga madalahing nga istruktura. Ang Manukan Stalls ang isaylo sa parking area sang mall sa Tabok. Ginkompirma sa LGU nga bangod sincero Marasol owners nga bayaran ang ilang delikada nga utang sa renta, hindi sila pag-ipasira. Upod, Kirill Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.